Mayong gabi, mga kuturan kay Kristo, yari nga itong mga intensyones para sa pagsulog naton sa ikaduwa nga Domingo sang pagkabanhaw. Para sa kalagdanday konseho, kag Herminia, offered by Patria Kagedasma family. Para sa kalag ni Narciso sa iyang death anniversary buwas nga adlaw, offered by Jungson family. Para sa kalagdanday Simplicio Senior, Simplicio Junior, James Senior, John, kag Rosalinda, offered by Janet Haranilla and family. Thanksgiving is offered by Angelica Amagin and family for school academics and achievement and good health and blessings received. Katurman niyo po sa aton niya sa atos kami sa subong ang aton Santo Papa Francisco ini ginahalad sang Barangay San Rafael Community. Katon niya mga sponsors, Mrs. Asusana Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Roger Amagin and family, Mr. and Mrs. Aileen De La Cruz and family, Mr. and Mrs. Mario Tahanlangit and family, Mr. and Mrs. Rhea Kapauan and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Mr. and Mrs. Susette and Ronilo Tabuyok and family, Miss Jean Likbanen and family, Mr. and Mrs. Donna Nonato and family, kag Mr. and Mrs. Don de Ledesma and family. Mabatian naton sa Ebanghelyo ang pagpakita ni Jesus nga nabanhaw sa mga gintutunan labi na gid kay Tomas nga nagpangduha-duha. Upod sa iban, nagpalagyo si Tomas sang gindakop si Jesus didto sa Getsemani. Nagdumdum siya nga napaslawan ang tanan. Si Jesus bilang Mesiyas, kag siya bilang iya nga gintutunan. Apang si Jesus na banhaw, nagpakita sa mga gintutunan, kag nagpakighambal kay Tomas. Ginayo niya si Tomas. Ginayo niya si Tomas, ginbuslan niya ang kasubo ni Tomas sang kalipay, ang iya pang duwa-duwa sang pagtuo. Ini nga Domingo ginatawag man nga Divine Mercy Sunday o kung Domingo sang Diyos nun nga kaluoy. Ginaagda kitang tanan nga magdangop sa grasya kakaluoy sang makaako samtang ginatubang naton ang mga hangkat kag pagsulay sa kinabuhi. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Palihag magtindog ang tanan. Thank you.
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo ay ara sa inyo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala, agon nga mangin takos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Samtang aton gid ginaupod sa aton pagpangamuyo ang kapahawayan sa kalag sa aton Santo Papa, Papa Francisco. Tanan kita, nagakonfesar ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghiles ka mga santos, na sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa ato ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, pwede kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan.
Magpahiyo kita. O Diyos nga maluluyon, Diyos nga walay katapusan, imo ginapabako ng pagto sa iyong balaan na katawhan, pagi sa tuigan nga pagsaulog sang misteryo Pascual, dugangi ang grasya nga imo ginhatag sa amon, agud nga pagkamahalo namon ang bunyag nga nagtinlo sa amon, ang Espiritu Santo nga nagpataw sa amon liwat, kang dugo o nagtubos sa amon, ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kagamon, Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Madamo nga mga milagro kag katingalahan nga mga buhat ang ginhimo sa mga apostoles sa mga tawo. Nagtipon sing tingob ang mga tumuluo sa portiko ni Solomon. Wala sing may nangisog sa pagsimpon sa ila grupo. Bisan pa nga ginatahod sila sa mga tawo. Pero nagadugang ang mga nagtuo sa Ginoo, mga lalaki kag mga babayi. Tungod sa mga binuhatan sa mga apostoles, ang mga masakiton gindala sa dalan, kag ginbutang sa higdaan, kag mga banig, agud nga kung mag-agi si Pedro, maagyan sila bisan na lang sang iya landong. Madamo nga mga tawo ang nag-abot halin sa mga kabanwahanan sa paglibot sa Jerusalem. Gindala nila ang ila mga masakiton kag ang may malaot nga mga espiritu, kag ini sila tanan nag-alayo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Magpasalamat kamo sa Ginoo kay maayo siya, ang iya kaluoy wala sing katubtuban. Magpasalamat kamo sa Ginoo, kay maayo siya. Ang iya kanuoy wala sing katubtuban. Magsiling ang mga tawo sang Israel, ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Magsiling ang mga pari isang Dios, ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Magsiling ang tanan nga nagakahadlok sa iya, ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Magpasalamat kamo sa Ginoo, kay maayo siya. Ang iya kaluoy wala sing katubtuban. Ang bato nga ginsikway sa mga manunukod, nangin pamakod nga bato. Ang Ginoo among naghimo, daw ano katahom, sini nga adlaw nga ginhatag sa aton sang Ginoo, magkalipay kita kag maghinugyaw. Magpasalamat kamo sa Ginoo, kay maayo siya. Ang iya kaluoy wala sing katubtuban. Luwasa kami, O Ginoo, luwasa kami. Hatagi kami sing kauswagan, O Ginoo. Ang Dios magbendisyon sa iya, nga nagakari sa ngalan sang Ginoo. Gikan sa templo sang Ginoo, nagadayaw kami sa imo. Ang Ginoo amo ang Dios, nangin maayo siya sa aton. Magpasalamat kamo sa Ginoo, kay maayo siya. Ang iya kaluoy wala sing katubtuban. Pagbasa gikan sa libro sang Bugna. Ako si Juan nga inyo utod. Kag sa paghiliusa kay Jesus, nagpakigambit ako sa inyo sa pag-antos, kag sa iya ginharian, kag sa pagbatas. Gintapok ako sa isla sang Patmos, tungod sang akon pagbantala sang pulong sang Dios, kag sang kamatuoran nga ginpahayag na Jesus. Sa adlaw sang Ginoo, gingamhan ako sang Espiritu, kag nabatian ko ang mabaskog nga tingog nga daw tunog sang trumpeta.
nga nagahambal sa likod ko. Amo ini ang iyagin siling. Isulat ang imo makita. Naglisto ako sa pagtanaw kung sino ang nagahambal sa akon. May nakita ako nga 7 ka mga kandelerohan. May nagatindog na daw isa ka tawo nga nagabayo sing malaba tubtub sa iya tiil kag may wagkos nga bulawan sa dughan. Sang pagkakita ko sa iya, natumba ako sa iya tiilan, subong sang patay nga tawo. Gintandog niya ako sang iya tuo nga kamot kaginsingganan. Hindi ka magkahadlok, ako ang nahauna kag katapusan. Ako ang nagakabuhi, napatay ako, pero tanawa, karon nagakabuhi ako sa walay katapusan. May gahom ako sa kamatayon kag sa kalibutan sa mga patay. Gani, isulat ang mga butang nga imo makita, ang mga butang nga mahanabo sa ulihin. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Paling magtindog ang tanan. Nagatuo ka bala, Tomas, kinakita mo ako, siling sang Ginoo. Bulahan ang mga nagatuo, bisan wala sila makakita. Ang Ginoo'y ara sa inyo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Juan. Sang sirom na sa tunga adlaw nga among nahauna nga adlaw sa simana, nagtipon sa isa ka balaya magituton-an ka nagpanarangka sila, kay nahadlok sila sa mga pangulo sa mga Hudyo. Dayon sa Jesus nagabote nagtindog sa tunga nila, nagsiling siya, pagidait sa inyo. Sa makasiling siya sini, ginpakita niya sa ila ang iya makamot kang yakilid. Dako gid ang kalipay sa magituton-an sa makita nila ang Ginoo. Dayon sa Jesus nagsiling liwat sa ila, pagidait sa inyo. Subong ang amay nagpadala sa akon, ako man nagpadala sa inyo. Kung ako man magapadala sa inyo, ginsiling niya ini, kaginhuypan niya sila, kaginsingganan, batunan ninyo ang Espiritu Santo. Kung ginapatawad ninyo ang mga sala sa bisan sino, ginapatawad sila. Kung wala ninyo ginapatawad sila, wala man sila ginapatawad. Ang isa sang 12 ka magituton-an si Tomas nga gintawag nga kapid. Wala dito sang pag-abot ni Jesus. Gani ginsugiran siya sa iban nga mga gituton-an, nakita namon ang Ginoo. Si Tomas nagsiling sa ila, kung hindi ko makita ang agi sang mga lansang sa iya mga kamot,
kag magulo ko ang akong tudlo sa agi sa mga lansang. Kag magulo ko ang akong kamot sa ikakilid, hindi gid ako magtuo. Sa makaligad ang isa ka semana, ang magituton ang nagtipon liwat sa sulod sang balay kasi Tomas kaupod na nila. Ang mga pertahan na trangkahan, pero sa Jesus nag-abot na nagtindog sa tunga nila ka nagsiling, pagidait sa inyo. Dahil nagsiling siya kay Tomas, idapot diri ang imo tudlo, kag tanawa ang akon makamot, kag dayon idapot ang imo kamot, kag igulo sa akon kilid. Hindi ka na magpangduwa-duha, kundi magtuo. Si Tomas nagsabat sa iya, Ginoo ko, kag Diyos ko. Sa Jesus nagsiling sa iya, nagatuo ka bala, kay nakakita ka sa akon? Bulahan ang mga nagatuo, bisan wala sila makakita. Madamo pagid nga magamhanan nga mga buhat ang ginimo ni Jesus sa atubangan sa iya magintuton-an nga wala masulat sa sini nga libro. Ginsulat ini agud magtuo kamo nga sa Jesus amo ang Kristo, ang anak sang Dios. Nagpaagi sa sini nga pagtuo may kabuhi kamo sa iyang ngalan. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Divine mercy. Hinigugma nga mga utod ang ikaduha nga semana kung Domingo sang pagkabanhaw aton ginasaulog ang kapistahan sang Diyos non nga kaluoy. Mercy. Sa tinaga nga Latin, ginakompose ini sang duha ka mga tinaga, miser ukon misery, silingon kahimtangan nga negatibo ukon makaluluoy, kag cor cordes, meaning tagipusoon. Ang Dios nagbutang sa iya tagipusoon sang aton kahimtangan nga makaluluoy. Ginbutang niya sa iya tagipusoon. Sa bagay nga ang aton kahimtangan nga makaluluoy karon ginhatagan sinang Diyos non nga paghigugma. Ang kaluoy o ang mercy lain sa gitawag naton grasya. Maghambag kita grasya, benepisyo nga ato nabaton nga wala kita sing sarang nga ginhatag o kon merito nga ginhatag sa aton pro bono. Wala kita sa may ginhatag pero ginhatag sa aton amo inang grasya. Purely from the heart of God. Wala kita sang merito nga ginhimo apang ginhatagan kita. That is grace. Maghambag kita iya sang kaluoy amo nga dapat nga silutan kita bangod kay maginhimo kita nga indi maayo apang wala kita gin silutan. That is mercy. Sa aton pa sa gihapon pro bono. Ang Dios ang naghimo sini. So ang una, wala kita sang merito nga dapat gihatag sa aton ng maayo apang ginhatag sa aton. That is grace. Karon dapat kita silutan kay nakahimo kita sa hindi maayo apang wala kita ginsilutan. That is mercy. Pero ang ila nga parihas amo nga initanan halin sa kaayo sang Dios. Hinigugma nga mga utod paano ginpakita sa aton Ginoong Hesukristo. Ini ginatawag naton kaluoy sa iya nga magintuton-an.
ukon ining mercy ilabi na gid kay Tomas. Oo, dapat kun tani nga sukmatan kag dapat tani nga buyayawon o kulakigan sa aton Ginoo ang iya magituton-an bangod kay sang siya ginlansang isa-isa sila nga nagpalagyo. Wala sini isa sa ila nga nagtindog o kung nagpanindugan sa iya. Of course, ayhan, luwas lang kay Juan, nga upod ni Maria, tugtog sa tiilan sang krus. Apang nahibaluan naton, una si Pedro, nagpanginwala sa aton Ginoo. Kag sunod-sunod, ang kada isa sa ila nagpalalagyo sa tuman nga kahadlok. Pero ano ang gin-offer sa aton Ginoo? Sang magpakita siya sa ila, sa gihapon nagsiling siya, paghidait sa inyo. Wala niya ginisip, wala niya ginadumdum ang mga sayop, ukon ang pagbaliwala sa iya magintutunan sa iya. Ang iya paghigugma, among man sa gihapon, paghidait sa inyo. Si Tomas karon wala dito sang unang ation sang magpakita ang aton Ginoo. Ang kaluoy o kunang mercy sa aton Ginoo gipakita niya kay Tomas bangod kay liwat siya nga nagpakita sa ila sa ara na si Tomas. Si Tomas nga sa tuman niya nga kasubo nagpalayo kagin separar niya ang iya kaugalingon sa iya kaugdanan. Si Tomas nga sa ginsugiran sa iya kaugdanan nakita namo ng Ginoo wala magpati sa ila. Sino man ang mapati kung ako man sa mga tao nga palariho man lang nagpalagyo upod sa akon. Si Tomas hindi nato mabasol nga daw hindi man siya magpati sa iya makaugdanan bangod kay sa nasiling ko na pariho man lang sila nga nagtalas sang aton Ginoo ginlansang sa krus. Hinigugma nga mga utod ang pagpakita sa aton Ginoo kay Tomas isa ka akto sang kaluoy. Agod ngayon ang sitwasyon ni Tomas nga tuman nga pagpangasubo, tuman nga gimatawag naton down moment sa iya kabuhi, nadulaan sa paglaom. Karon ang aton maluluyon nga Jesus nagpakita sa iya kalagsiling idabot diri ang imutudlo kag tan-awa ang akon mga kamot. Dayon idabot ang imo kamot kag igulo sa akon kilid. Hindi ka na magpangduha-duha kundi magtuo. Ang kaluoy sa aton Ginoo nagbulig kay Tomas agud madula ang iya pagpangduha-duha. Mga kauturan, paano nato ini karon ipakita ang kaluoy sang Dios? Kag paano kita maging instrumento sining kaluoy sa aton isig katawo? Ang ginhimo sa aton Ginoo sarang naton nga mailog. Ang magpadula sang pagpangduha-duha sang aton mga kauturan. Kadamo sa makabataan nga nagapangduha-duha kung bala palangga sila sa ila maginikanan. Ang maginikanan, pwede gid nga sa inyo kaluoy, buligan ninyo nga madula inang pangpangduha-duha sa inyo kabataan. Paagi sa inyo matuod-tuod nga pag-atipan kag pagpalangga sa ila. Madamo sa mga asawa, ukon ba naman nga nagapangduha-duha sa isa kag isa, ang kaluoy nagapanawagan nga magbulikay ang mag-asawa, nga madula ang pagpangduha-duha sa isa kag isa sa inyo mainit kapag palanggaanay, ukon pagpakita sang mapinalanggaon nga panimuot sa isa kag isa. Kag madamo pa nga pagpangduha-duha nga yara sa tunga naton nga saranggid lamang nato mabuligan paagi sa aton akto sang kaluoy nga amo man ang akto sang aton paghigugma. Amo ini ginhimo sang aton Ginoo.
ang iya kaluoy nagdula sang pagpangduha-duha sang iya magitutonan. Ilabi na gid sa pagpangduha-duha ni Tomas. Kabay pa sa tunga sa mga pagpangduha-duha sa aton kauturan. Ilabi na gid ang pagpangduha-duha kung palangga sila o kung hindi. Kabay nga yara kita nga magpasalig sa ila. Nga ang Dios mahigugmaon, ang Dios mapinatawaron, ang Dios mabinuligon, bangod kay sa aton kabuhi, ginapakita ka ginapabatyag naton ang pagpalangga, ang pag-atipan, ang kaluoy, ang pagpatawad, ka ang kaalwan sa mahal nga Dios. Huo ang pagbulig dula sa pagpangduha-duha sa aton mga kauturan, isa ka akto sa kaluoy. Ang kaluoy nga nagikan mismo sa aton Diyos. Ang kaluoy nga nagasiling, ang kahimtangan nga hindi maayo, ukon kaluluoy nga kahimtangan sa aton utod, ginabutang naton sa aton tagipusoon. Ginahakos naton buod silingon, kag ginabuligan naton sila nga makabatyag sang pagpalangga sang Dios. Agod sila man hindi na magpangduha-duha, kundi magtuo. Magtindog at tanan. Nagatuwa ko sa Dios, amay nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kag sang duta. Nakatuwa ko kay Hesukristo iya anak kabugto nga aton Ginoo. Nga ginpanampon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Virgen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansa sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuo sang Dios nga amay makagahom sa tanan. Gikan dito magkaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi nga wala sa katapusan. Amen. Mga utod sa sining Divine Mercy Sunday, mga muyo kita sa maluluyon nga amay, agud ang iya anak nga nabanhaw, magtandog sa aton, ka mag-ayo sa aton pagpangalisod, kapag palangluya. Sa dako nga pasalig, aton nga isabat, Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Para sa Santo Papa, mga obispo kag mga pari, kabay pa nga ang Divine Mercy Sunday mangin ila inspirasyon sa pagpaluntad sang kaluoy sang Ginoo. Kag sa pagpanaksi sa sini sa kalibutan nga ginatilawan sang kapintas, kaugot kag paggimalos. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Para sa panguluhan sang aton pungsod, kabay pa nga tuytuyan sila sa pag-alagad sing maayo sa mga tawo, labi na gid sa mga kubos kag mga dako nga mga kinahanglanon. Kabay pa nga magbulig sila tanan sa paghiwat sang mahidaiton kag matinlo nga eleksyon. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Para sa mga botante, sa magaabot nga eleksyon, kabay pa nga piliun nila ang interes sang bugos nga pungsod, labaw pa sa mga makinaugalingon nila nga interes, kag butuhon lamang ang mga kandidato nga magabulig nga makatibawas ang pungsod gikan sa kapigaduhan. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Para sa mga nagapangasubo kag nagapang duha-duha, subong ni Tomas, kabay pa nga pabakuron ang ila pagtuo kang paglaom sa kadalag-an ni Kristo sa sala kag kamatayon. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Para sa mga peregrino, sa tuig sang Jubileo,
kabay pa nga makabaton sila sa maidulhensya paagi sa paghinulsol sang sala sa pagpangamuyo kag paghimo sa mga buluhaton sang kaluoy. Mga muyo kita. Ginoo, dunggan amon pangamoy. O Diyos nga manamay, tamdang iyong mga anak nga nagadangop sa imo. Pabakura ang amon pagsalig kapag tuo. Ago na ibantala namon ang kalipay nga dulot sa pagkabanaw ni Kristo nga imo anak kag amon Ginoo. Amen. Bali, magtinduwa tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, ago ng akon kagino nga sakripisyo. Mahamutanun ta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa karayawan kami sa iyang ngalan, sa tunuman kapaslanan kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, batunang mga dulot sang imo katawan. Kabayan kilalahon namon ang imo ngalan, katipigan namon ng kabuhi nga amon na baton sa bunyag. Agon madangat namon ang kabulahanan nga dayon. Ginapangayon namin sa imo, pagi kay Kristo ngamon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kagangay gid. Iko gang kapuslanon sa amon kaluwasan. Ngamon gid ikaw dayawon og Ginoo sa tanan nga tion,
Pero ilabi na gid sa sining panahon sang Paskwa, nga ginahalad si Kristo nga amon Kordero Pascual. Pagi sa iya, ang mga anak sa kapawa na tao sa kabuhi, nga wala sing katapusan. Ka mga tumuluo makasulod sa ginarian sang langit. Pagi sa iya pagkamatay, ginluwas kami sa kamatayon. Kag sa iya pagkabanaw, gikan sa mga minatay, ginbayaw kami tanan. Tungod sini ang bugo sa kalibutan, nagahilinugyaw sa dako nga pagkinalipay. Ang mga angheles, ang mga arkangheles, kang tanan nga mga tinuga sa langit, nagaamba sa kalantahon sa imuhimaya nga nagasiling. Panginoong Diyos ang mga ehersito, puno ang langit at ang lupa sa Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadala yung mga espiritu sa pagpasantos ini mga dulot, agad nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya ining ipanagtag sa iya magintuton-an nga nagasiling, magkuha kamatanan kag magkaon sini. Kay ini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya niging palibot sa iya magintuton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan ka mag-inom sa sining kalis. Kay niya mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o Amay, amang ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo. Kay imo kami ginkabig nga mga takus sa pagatubang sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginudumduma ang masimbahan nga nalapnag sa bugos na kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo, upod sa amon obispo nga si Medefil kasatanan na kaparian.
Dumduma ang imo anak kasi Papa Francesco. Ngayon mo gintawag sa sining kinabuhi. Paagi sa pagbunyag sa iya. Nahiusa siya sa pagkamatay ni Kristo. Itugot nga mahiusa man siya sa iya pagkabanhaw. Dumduma ang mga sakop sa ningamon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan. Bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluwi man kami, nga diri karon nagatambong, agon maambit namon ang kabuhi nga wala si katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria, Virgen Ilois ng Dios. Upod kay San Jose nga yabana. Upod sa mga apostoles. Sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo. Pagi sa imo anak nga sa Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya. Ginahatag sa imo, Dios, Amay nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kaghimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kaginsugo sa aton manluluwas, mga muyok kita puno sing pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Umabot sa matulong ang imong pagbuot diri sa dupa siling sa langit. Luwason mo kami sa Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatagi kami si pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas.
O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait ginahatag ko sa inyo. Ini pagtamdang amon mga sala kuning pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo giragi hapon sa iyong tanan. Kag giraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay kamo sang pagidait. Peace. Mga utod, yari ang kordero sang Dios na nagawala sa mga sala sang kalibutan. Mula ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo. Ginoo nila ko takos ka magsuli ka sa akong pulian, apangimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarik ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag. We are one body in Christ, and we do not stand alone. We are one body in Christ, and He came that we might have life. For it tells us, when you eat my body and you drink my blood, I will live in you and you will live in my love. When you eat my body and you drink my blood, I will live in you and you will live in my love. We
we do not stand alone. We are one body in Christ. And He came that we might have life. For it tells us, can you hear them crying? Can you feel their pain? Can you feel my hunger? Will you help my lame? See the unborn baby, the forgotten one. They are not forsaken, they are not undone. We are one body in Christ. And we do not stand alone. We are one body in Christ. And He came that we might have life. Mga muyo kita. O Diyos nga makagahom, itugot nga ang pagbato namon sining sakramento Pascual, magpabilin sing dayon sa amon tagipusoon, ginapangayon namin sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palimalingkod sa mga kadali para sa mga pahibalo. Sa Mayo 1, may ara sa paghiwaton nga Santos si Misa diri sa aton nga chapel, alas 7 ang takna sa aga. So ini ang traditional naton nga misa upod ang Pison family para sa ilang reunion sa Mayo 1, May 1, alas 7 sa aga. Ang Santos nga misa naton diri sa aton Barangay Chapel. Kag subong man, magasugod na ang aton nga Flores de Mayo o Flores de Maria sa Mayo 1 man, alas 3 sa hapon, diri sa aton nga chapel. So gani, kung sino ang ma-sponsor sa mga snacks naton para sa kabataan, pag-iangot lang mo sa aton nga Barangay Chapel Coordinator sa kay Tita Grace Ledesma. Kag subong man, ang aton nga Santos nga Misa sa gihapon sa masunod nga Sabado. Anticipated Mass naton, kag ang iba nga schedule sa itong parokya, so i-inform na naman sa inyo para sa bulan sang Mayo, sa masunod naton nga mga Santos nga Misa diri sa aton Barangay Chapel. Kay naghilapit naman ang aton nga pagsaulog sa aton kapistahan sa May 16 sa kadungganan ni San Isidro, Labrador. Madamo gyud salamat. Pagyag magtindog ang tanan. Sa hipos pangamuyo kita para sa kapahawayan sa kalag sa aton Santo Papa nga sa sini nga mga tinion ay hanap hamtang na siya sa iyang alulubnan. Hatagi siya o Ginoo sa kapahawayan nga dayon nga magsidlak sa iyang kapawa nga wala si katapusan. Magpahuway siya unta sa paghidait, kabay pa. Kabay pa nga kalag ni Papa Francisco, kang kalag sa talang nga tumulong nagtaliwan sa kaluwis ng Diyos, magpahuway sa paghidait kadayon. Amen. Ang Ginoo ay yara sa inyo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Lakat kamo sa pagidait, tapos na ang misa. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Mayad nga gabi sa itanan. Good evening, man Father.